Kumusta naman mga pinalangga neton nga mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Kag-ari naman kita sa Sabado nga edisyon sa This Is My Life. Upod sa inyo kubos nga lagad Tita Wilma Sugaton, updanay kita tubtub-tak na alas 3 sa sini nga hapon. Kamustang pagpaniyaga, hoping nga hingapos na kamo sa inyo sini mga obligasyon every Saturday. Ilabi na sa mga Iloiseng puluyan, sa mga amay nga mga wala trabaho sa Sabado nga adlaw, nagabinuligay upod ng mga estudyante para nga matapos ang tanan kag maka tipon banding-banding patulot tawhay paliwa-liwa pag-abot sang Domingo nga adlaw na. Kag manami man ang silak ni Haring Adlaw, so sigurado magamalang inyo sini mga linabhan kung aga pa kamo kaina nagpanglaba na kay timbala mo kun hapon na do hindi ta na mapaktan tapos paniyaga mga halin ay launas na maghapon hindi tagin mapaktan ang dalagan sang panahon kay nga kabalo naman kita sina amo ining tion sang mga pagpulupan lalithi pagwisik-wisik sang ulan nga dapat may naton halungan. So kinahanglan preparar man ang aton mga linabhan ulo alerto bisan nagahilay-hilay kag nagapulo pa huway sa tagsa ninyo ka mga nahamtangan. Mga young ones na iton, mga senior citizen, kamusta? Okay lang? Namit inyo paniyaga o kung hindi? Namit man, Tita Wilma, importante, wala kami naligaran sang paniyaga, kundi kami ang nakakaon gid, nakapamahaw kaina, nakapaniyaga, kag manyapo naman karon. Pero, syempre, alas 3 karon. Alas 3, tubtub alas 3 imedya, pulo pamahaw gamay, kung may ara, kung may tikapi-kapi, may tinanok na binga kamuti, tinanok nga saging di gani barbecue, banana cue, kamote cue, di bala? Di syempre kung sa mga ari ka di sa syudad iya, kanami gidi kaon sang mga mabugnaw nga pagkaon. Ba nami kung may ara kita makaon nga halo-halo, no? Kay abi ninyo, tama gidi ka paang manaming panahon pero mapaang ang aton sa ni temperatura nga mabaytyagan. Amoy na siya. Tingi banda ya, nainom sila soft drinks, cold with ice. Na ibanda ti kung may ara, nagabulo baligya iya nga halo-halo sa gwa miyara sina, di ba la? Ngara lang niya sa gwa sang ilabalay, baligya sila na ti siyempre kung manami ang imo sinipag timpla na namitan man na sila mabakal man. At ibante kung ariya sa syudad nahilig na sa online, di ba la? Order, kay may mga riders naman. At kung wala, galing lang ice na, bukbok lang ice, butangan gatas kag kalamay. Di gani, dulsihan yun da sang saging na kag ibutang, pwede na coolers na ina. Ha? Gani, kinanglan mangin, mangin resourceful lang kita. Kabalo kita mangita bala paagi. Kabalo kita magdiskarte para nga mabulong man ang aton mabatyagan nga agluyag naton kaon nun, no? Ang aton gina-crave, matugnaw man or manamit man nga pagkaon, gani okay lang na siya, Tita Wilma. Kag since Sabado subong nga adlaw, sa gihapon, ara kamo dira, updanay kita sa inyo mga radio, 684 kHz. Kag sa mga naka-online naman, ara sila ya internet connection, may ara sa cellphone, may ara sa ila iPad, may ara man sa TV, ginaangot, updanay kita sa FB Live sa Action Radio Bacolod paagi sa Facebook page na may chat room kita dira para man sa inyo mga greetings, may ara kita dira sa inyo man mga mensahe, luyag ninyo ipalabot diri sa This Is My Life, pwede gid pa mo kay na para mapaambit man naton sa pamilya, sa aton mga pamilya, sa abyan sa aton mga kaabyanan nga atuya sa mga malayo nga mga lugar. Pwede i-like naton kag i-share ang This Is My Life. Aton man mga matahom nga drama nga mabatian diri sa Action Radio halin sa aga tubtub maghapon kag ang mga balita nga matipon sa amon newsroom, no, sa amon news center. Ang mga breaking news kag mga news flash, developing stories ara ninyo dira makitaan
kag mabasahan. Para bisan paano updated kita sa nagakatabo sa aton palibot. Pwede man kamo makabisita sa amon sini website. Log in lang kamo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Kag may isa pag Tita Wilma, pwede kita maka-updanay paagi sa YouTube, no? Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod Live. Kag Sabado subong adlaw, Sabado nga edisyon sa This Is My Life, wala kita sa nga pagabasahon nga sulat, problema o kung pagpaambit man sa iton sa ilang mga inagihan sa kabuhi. Basta Sabado paliwaliwa, manta kung kamo dira-bira pang labak kag panghimos ka magsulusan din kag magpiyong-piyong. Si Tita Wilma sa karon nga hapon, magpaambit man sa gamay nga informasyon nanungod sa mga pila kag ginabatyag-batyag naton sa iton lawas, kag ang ato naman storytelling sa mga legends nga hindi Mobile Legends kundi mga legends ang aton sini mga lugar, mga kasapatan, mga kabulakan, mga lugar, kung di ba? Mga istorya, kumbaga bala, istorya pambata nga maparicall naton sa iton sini mga young ones nga nagaupod sa iton sa sini nga hapon, na mga istorya nga ay amo na siya galing ginhalinan sang amo sinahon na ay dira gali naghalin ang istorya sang bulak nga amo sini amo galing ginhalinan ti ano naman ang imo topiko sa karon nga Sabado, Tita Wilma, magluwas ang aton sini horoscope nga ginabantayan Lunas tubtob Sabado. Ang aton istoryahan sa katilaw na kamo nga wala kamo natunawan, indigestion, tupiko na ito ni dugay-dugay. Pero sa legend, kung sa mga story naman, nga aton isaysay sa inyo sa sininga hapon, nasiplatan ko dabi mga bukid nasiplatan ko da mga kabukiran dara sa central nga bahin sang Negros, Occidental kag Oriental. Tinakitaan ko da ang kanlaon. Siling ko ni itsura. Ano gani kay kanlaon? Galupok ni Samo, di ba lanan? So, Mount Kanlaon. Agin pangita ko naman ang istorya sa Mount Kanlaon. So, sa mga nakahibalo na, opdan ninyo si Tita Wilma sa akon karon panaysayon na hanungod sang istorya sang Mount Kanlaon. Diin naghalin ang ngalan nga Kanlaon, kag nga agin tawag ina nga Kanlaon, ang bukid. Nga makitaan naton dira sa sentro nga bahin iya na karon dugay-dugay. Katuan anay na to nga itong tupiko, pero mga reactions nyo, greetings nyo at itong text hotline 0963-757-0874, again 0963-757-0874. Kag sa nakambal na nato na inyo man nga sa mga nakaupo na FB Live, may ara tada chat room para sa inyo man greetings kag mga reactions karon. Okay, 1:48 Action Radio Philippine Standard Time. Sa nahambal ko na panyagan nyo, tida medyo natunaw-tunawan ka mo kung wala. Iban do man siya hindi matunaw-tunawan ka budlay kung hindi ka matunawan kung nagakaon ka, no? Nan. Pero paano ba naton malikawan ang ginatawag indigestion? Abi ninyo pila ka mga rason dira inablang magkaon kaduga dali kay moya perme na daw ginalagas ikaw perme ay likawan gid naton ina kay ina pilaman sa mga rason kung nga ay hindi dayon matunaw ang aton ginakaon. Kung pwede lang para malikawan mo ang siling hindi ka matunawan or let's say indigestion, kaon ka padyutay-jutay lang, amat-amat lang. Amo nang siling bilang kung magkaon ka, ginanamnam mo, ginapanaburan mo, kung manamit siya or hindi, kung anong sabor niya, kung anong panakot niya, right na. So, kinanglan kaon ka, hinay-hinay, amat-amat na. Kaon ka, pero kinahanglan, hindi nga jutay lang, kung damo-damo man, amat-amat lang. Kung kinanglan kaon ka man, ano ganit, Tita Wilma, utan, na? Kinanglan kaon ka utan, kag prutas. Kung magkaon ka utan kag prutas, ang iban ginalumoy, ako nagadali kapin pa kong danlog ang utan, ginahigop, tulon mo, na? Pero kinahanglan gali naton, hinay-hinayon ina. Usapon sang maayo, kaunon sang maayo, kag hinay-hinay lang. Kag kun mahimo, pagidlikawan naton inang mga ginatawag trigger foods, siling ko ano mga trigger foods nga ginatawag man, inagali mga trigger foods nga ina, amo inang pilaman sa mga rason nga ang resulta sa aton indigestion kay ang mga matambok mga magtambok
mga makahang nga pagkaon, soft drinks, kafe, pag-inom sang makaulubog nga ilim nun, alak bala, kag pagpanigarilyo, those are the trigger foods. So, ano gani, makaresulta sila man sang ginatawag indigestion, na himuon ta na. Ano pa gid? Kung sa ato naman kabugaton, minti na hunta man ang hustuman nga weights, di ba na? Ang aton hustuman nga kabugaton. Kaya ang sobra nga kabugaton sang aton lawas, nagahatag ina pressure sa aton sulok-sulok. Kung tama na kabugat, tama ka na kabusog, kabugat sa imong tiyan, makatag ina pressure, kaga mangin rason, sang ginatawag bala pag-angkon mo sang stomach acid. Naga aslom ang imo sinisulok-sulok. Amo na kung kay sagasaka no, ang aslom sa imo tutunlan na. So likawan naton ina. Kag kinahanglan ang aton weights nagasanto man sa aton lawas kag sa aton pang-idaron. Exercise, kinahanglan mo gid nga mag-exercise man permi. Kay nga ang pag-exercise dako gina nga bulig para hindi ka magtambok. Hindi ka magtambok kag maayo ang imo digestion. Maayong imo panunaw sa lawas tuod gid man na. Kay ako bisan sa akon personal iyang eksperyensya, kung hindi ko maka-exercise, let's say bisan walking lang na lakat ka mga 15 to 20 minutes, bisan mag 30 minutes pagid gani. Kanami, basta sa imo pamatyagan, hindi mahapunan makapupo ka. Tinugno na patigid ko na. Amo na ginatingwaan ko, nga hindi ka bala magsako kung aga kay kabalo kitaya sa mga iloy sang puluyan, basta aga gani pagmuklat sang aton mga mata, tama na ya sa aton kasako, di bala? Why ka na sa kusina nga hilikoton preparasyon, nagaulikid ka pa sang imo mga magagmay nga ginapananumtanom nga mabunyagan, manilig ka pa sa gwa, preparar pa sang palamahawon na gasala ka. Pero para matungdan mo inatanan kinahanglan gid man galibog taw kaaga pa, kag i-organize mo na ang tanan. Kinang pagbugtaw pinakanami, pagbugtaw mo, pagpa-toothbrush mo, paligo kagidayon tapos paligo kagidayon tapos paligo pa toothbrush ka, kag amo nang pag-isa-isa sang imo sini mga ulobrahon ay masiling ka makapoy ang papel sang iloy, ang iloy sang puluyan, pero kung mabatsyagan sang iloy ang pagpalangga kag ang pagsuporta sang tagsa ka miyembro sang aton panimalay, nagapahalagatag gid kalipay kag nagapamag-an, makapayuhom sa iloy sa bugos nga adlaw, makahatag sa iya inspirasyon, ilabi na ang aton sini mga kabataan. Kag syempre limitahan man naton ang stress, di ba mga nanay? Bisan mga tatay mga estudyante, no, limitahan ginaito ang pag-angkon sang stress. Kinahanglan tulog ka sa husto nga oras. Kinanglan pahuway gid sa lawas. Labi naton mga estudyante. Hindi ninyo pag-stress sobrang inyo lawas kag mga mata sa inyo mga gadgets. Kung oras sa pagtulog, please, tulog. Kung may time the next day, ara na naman. Kinanglan papahuwayan nyo man ang inyo mga mata. Wow. Hatag kamo oras sa mga bagay nga gusto ninyo himuon. Pero tagaan nyo man oras ang inyo lawas nga makapahuway. Kag tagaan gid nayton time mga itong kaugalingon sa pagpangamuyo nga kung anuman ang blessing kag kabudlayan nga ma-encounter naton halin pagmuklat sang aton mga mata kag antes kita magtulog kinahanglan gid pangamuyuan naton kag pasalamatan ina sa mahal nga Dios, no? So hoping ang pila man ka mga bagay-bagay nga natandog ni Tita Wilma karon iya nga hapon na tungod sa indigestion para malikawan naton ina kinahanglan kung magkaon ka hinay-hinay lang. Pero kinahanglan dugay-dugay. Hinay-hinay lang. Hindi pag-ipang tunlon lang na yun. Likawan ang mga trigger foods. Inyo panigarilyo, inom soft drinks. Ano pag ito, Tita Wilma? Inom sa nga alak. Mahilig sa pagkaon sa mga spicy foods, kag mga fatty foods. Kaya mo ina sila mga trigger foods, no? Kag kinahanglan ginminti na hoy na to ng aton, kabug aton according sa aton pang-idaron.
exercise gid. Importante kag hagan-haganon ang stress. Okay? Pila lang ina sa mga informasyon nga ito na share sa inyo karon nga hapon, pero kinahanglan gid ha halong kita. Kalabi na buwas weekend kundi naman mga plano ninyo. Kung magkadto kamo sa mga lugar nga damo tawo, kinahanglan hinay-hinay man kagalunghal. Hindi pagkalipatan ang aton sini nga paggamit sa gihapon sang face mask. Kag uluantad gamay kay hindi pa kita ya 100% gid nga safe against COVID-19. Okay? Yes, Tito Wilma. Aha, kadtuan na nato nga aton sini food supplement ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ang ato naman istoryahan karon nga hapon na hanungod sa Dr. Pinoy. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero teka, kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ino. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na wala sa akon. Siya nagtulo sa akon nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na na makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. Ilikod sa ang kinanglanon nga makapag-tisipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong to atugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo, mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, kaya siling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan. Okay. Mayong hapon sa mga naka-online naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati. Yes, sir. Mileli Uligo. Thank you, Gid. Thanks for the big heart, Sir Mileli. And thanks for the love you sent sa Action Radio Bacolod.
live sa radyo, Hacienda Pilar, Ibi Magalona. Okay, thank you gid sir na ara siya gali sa Hacienda Pilar, Ibi Magalona. Ana Sinoro, ma'am, good afternoon. Tamyaw man ni Sir Mileli, si Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Matmeo, and also Ma'am Chinky de Legdon. Kay Noel Amar, kag kay Alex Montesa man. Marilu Varon, ara lang sila naga-monitor sa may Binalbagan. Yes, Mama na Sinoro, mayong hapon, manda sa imo, na? Kag, thanks for the big heart. Okay. No, gaya na sila ni Sir Mermelelio Oligo. Ari Ma'am Wilma, alawag lang sa radyo, kidol, kaayo nga kamuti kao, yukon balinghoy, kag kafe. Ay, manami na inaiyak, no, gaya ko gaya ni Sir Mermelelio Oligo, na? Muni na, naga-monitor na siya. Okay. Monitor. Yes, Sir Rufino Eragabino, ga-monitor lang siya kuno, Agwigig ko tawi sa mga, salamat gid, Lessons learned man ko from you. Okay, salamat gid. Okay, relax lang ka mo daanay, ha? Kaya balikan lang ka muna karon ni Tita Wilma. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom, for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo di nga limuon or hilikoton kag kagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos nga pasalamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri. Sa liwat may aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo. Siyempre sa ito naman countdown, pila na lang 43 days Christmas Day na and 50 days na lang ang nabilin i-welcome na naton ang year 2023. Okay, na mayong hapon na kay Clover Aguirre, Tito Wek, good afternoon, regards na lang da sa imo. Ari lang kami nagapamati sa Banwasang Manapla. Salamat gid, and also kay Sir Rufino Eregabino nga nagamonitor man sa radio dira sa may Barangay Handumanan. Si Sir Melili Uligo kuno ara siya sa Hacienda Pilar sa Ibimagalona, gapangagda sa kaon sang ano to sila niya, matibsol nga kamuti kahoy. Yes. Okay, enjoy Sir Melili Uligo. Salamat gid kag siling man ni Ma'am Ana. Ara na sa kuno gapamati si Inday Munina. Gapamati sa radyo hambal ni Ma'am Ana. Ba. Alas 2:08 na dali lang antes kita magsugod sa aton istorya sa sininga hapon. Text hotline tatawi gamay lang gid. Hello tita, good afternoon tita, please greet kay Manong Rollis Dinoy kay Jomar Dinoy. Ari sila sa Manila. Salamat gid tita. Naga-online kamo. Salamat mayong hapon kay ginakamusta Manila ila mama kag papa. Si Ruming kag si Jerome Dinoy. Abaw salamat gid mayong hapon lang sa pagpamati. Tita, mayong hapon abi mo nakita ko si nakakadto ko da sang pagpanghatag kupon pero wala gid swerte. Okay lang action Wilma. Okay lang action Wilma Japon ko. Correct ni. Dira sa may Sarabia Ibimagalona, correct, salamat gid sa imo na. May damo gid nga salamat kaga padayon lang, okay lang. Siling niya 7630, hi ta, good PM.
Thank God, it's Saturday ta. Kindly greet my apo, Nesca Fernandez sa Silaya. Belated happy 5th birthday yesterday. Kay wala ko kaabot sa program. Wala ko kaabot sa program mo kahapon. Kay natulugan ko sa imo. Nes, may you have more birthdays to come and more cakes to slice. And God bless. Greetings from Mama Lalay, Nanay Marty, Tamara, at to Red, thanks Gita sa pagbasa. Ari na ko gapusing sa balkon. Si Layla naman nita. God bless. 7630. Baong nga mga anak mo. Okay lang gid. Pa mo kay na bala. Sige, padayon si Tito Wilma sa This Is My Life. Yes, Tito padayon kita sa ito na paglingaw sa ila sa sininga hapon. Hindi Thursday Vergara, Sancho, mayong hapon lang daw. Okay, sa na-mentionar ni Tita Wilma ang akon i-istorya sa inyo sa sininga hapon na hanungod sa bukid sang kanlaon. Nga gintawag na siya nga kanlaon, kag nga ang nga nagainit na siya kung kisa may ara nagagwa nga mga aso o kung buga-buga man sang kalayo. Okay? Ano bala ang ginhalinan sina? Okay? Ano balang ginhalinan sang bukid sang kanlaon? Diri sa lugar sa Visayas, sa Negros Occidental, para sa inyo ihibalo, sadto nga panahon, may ara isa ka hari. Ang iyang ngalan, si Haring Laon. Nga may maayo sing kabubuton, mabuot, kag alalangay ang pagtanaw sa mga tao sa iya nasakupan. Sa kamaturan lang ang iya mga mangunguma, ginahatagan niya sang katunga, sang iya mga maani, o kung bala ma-harvest nga mga pananom, kabaylo naman sang tampad nga pagserbisyo sa iya sang mga ini. Abi ninyo anong natabo isa ka adlaw, samtang si Haring Laon nagapulo pamasyar sa iya malapad nga talamnan, may natalupangdan siya nga kinatuhay sa putok-putukan sang bukid. Nga suno sa iya, kun imo tulukon daw isa katuman kadako nga manog nga may 7 ka ulo. Iya gin himutaran gin mo siling niya daw manog gid siya, siling niya daw manog nga may 7 ka ulo. Ginisip man niya nga suno sa iya may 7 gid ka ulo. Ang ginhimo sang hari, gilayon siya nga nagbalik sa iya kaharian para manduan ang iya mga soldado nga papason ang nakit-an niya nga dako nga salot sa putok-putukan sang bukid. Kag tungod nga hapon na, anong natabo? Siyempre, kung maglakat ang iya sini mga soldado, hindi nila maabtan. Kag ginhambala na lang sang mahal nga hari ang iya mga soldado na tungod sa iya nakita. Nga ginpagkamaayon niya nga pabwasan na lang. Pabwasan na lang ang pagsaka sa bukid. Kay nga tama ka peligroso. Kung maabtan sila sang kagabihon sa bukid, ining mga soldado. Sang tunga-tunga na sang kagabihon, tama kadulom. Pero ang mahal nga hari, nagabugtaw sa gihapon, tungod sa iya pagpamensar, nga basi bala, magsalakay, ang tuman kadako nga manog nga iya nakitaan nga may pulo ka ulo sa ila lugar? Sa iya nga pagpanumdom sa sina nga tion, abi ninyo ano natabo? Ang hari gulpi lang nga nakabati sa mga singgitan, kag hilibion sa mga tao sa gwa sang palasyo. Kag sang hinali lang may nagtawag sa hari nga soldado.
Mahal nga hari, ginsalakay kita, sang sarot nga nakitaan mo sa putok-putukan sang bukid. Kagilayon nga ginmanduan sang hari ang soldado. Hambal sang hari, tawgan nyo ang tanan nga soldado. Kag patyon inang makahalalit nga sarot nga ina. Kagilayon man nga nagsunod sa mando sang hari ang amo nga soldado. Dugay-dugay, nagbalik ang soldado nga masubo kaayo. Kag nagsiling siya sa hari. Mahal nga hari ang laon, siling niya. Wala na mo napatay ang sarot, kundi amon siya gintabog pabalik sa putok-putukan sang bukid. Amo nang hambal sang isa ka soldado. Sabat sang hari, ti maayo kun amo sina, siling niya. Maayo kun amo sina, bisan paano nauntat ang iya pagpanghalit sa aton lugar. Halin sadto, balik-balik kag pilagid ka beses nga nasulit ang pag salakay sang tuman kadako nga manog nga may 7 imutawi kay napulo. May 7, no? 7 ka ulo. Pero indi gidya masarangan sa mga soldado. Tungod tama kadako sini kag abi ninyo kun ano nagabuga pa siya sang kalayo. Naglibog karon ang ulo sang hari na kun anong iya himuon. Ang ginimo sang hari, nagkonsulta si Haring Laon sa iya mga advisor. Na, kay ti may mga advisor man siya mo, na, kag may ara nga advisor nga naghambal sa iya, nga Haring Laon dapat maghalad ikaw, na, maghalad ikaw sang isa kamatahong nga dalaga sa higante nga manog nga may 7 ka ulo para nga maguntat siya sa pagpanghalit sa aton ginharian. Pero lubag man sa balityagon, sang mahal nga si Haring Laon ang desisyon nga ina, sa anong nga rason? Kay nga may matahom siya nga anak, tuman katahom nga dalaga, kag isa lang gid kabilog. Lubag man sa balityagon, sakit man sa balityagon sa mahal nga hari, pero abi ninyo, gin palabot gihapon niya sa iya nasakupan ang amo nga balita. Kag sa kahadlok naman sa mga kadalagahan sa nasakupan ni Haring Laon, nga base silang himuon iya nga halad sa higanti nga manog nga may 7 ka ulo, ang ginhimo sa mga kadalagahan sa amo iya nga ginharian, ginpintahan nilang ila mga guya, na ginpintahan nilang ila mga guya para matakpan ang ila mga katahom. Ara karon sang tiuna nga naglibot ang mga advisor para sa pagpili sang dapat ihalad sa higante nga manog nga may 7 ka ulo, wala na sila sang nakita nga mapili pa. Kay nga ang tanan nga mga kadalagahan kung tulukon ang ila mga itsura, nasunog ang ila mga nawong tungod sa kalayo nga ginabuga halin sa higante iya nga manog nga may 7 ka ulo. Tining mga advisor nga ini napaslawan wala sila dala, nagbalik sila sa palasyo ni Haring Laon. Kag naghambal ang una nga advisor, sila niya, mahal nga Haring Laon, wala kami sang napili, kay tanan sila nga mga kadalagan, nagkalasunog ang ilang mga nawong. Kay nalabot sang kalayo ang ilaguya sang ginabuga nga kalayo sang higante nga manog. Siling nagsabat karon ang ikaduwa nga advisor. Pagsabat sang ikaduwa nga advisor, siling niya na pero mahal nga hari, ang anak mo nga dalaga nga tuman katahom, amo na gid lamang ang nabilin nga matahom nga dalaga diri sa atong lugar. Si Prinsesa Talisay ang unang hambal sang ikaduwa nga advisor. Ay, ang mahal nga hari nga sila nasubuan man. Ginsubuan gid siya kag nahulog gid ang iya siniguya.
Pero nabatian sang mahal nga hari ang ginhambal sang iya dalaga nga prinsesa nga matamo. Naghambal ang mahal nga prinsesa. Amay ko, kun ako nagidlang, ang nabilin nga paglaom para nga maguntat na ang pagpanghalit sang higanti nga manog nga may 7 ka ulo, nagapasugot na ako nga ako ang ihalad mo. Amo ina ang ginhambal sang mahal nga prinsesa. Maisog siya nga nagpabutyag sina sa iya amay. Karon, ano ang natabo? Pagkadason nga inadlaw abi ninyo may ara isa ka dumuluong, ha? Kumbaga sa karon nga panahon foreigner, no? May isa ka dumuluong nga ulitawo. Ang ulitawo nga ginagamit na naton sultero, no? May ara isa ka dumuluong nga ulitawo ang nakabalita sining salakay sang higanti nga manog nga may 7 ka ulo sa ginharian ni Haring Laon. Ang natabo, nag-offer siya sang iya bulig. Kag nagsiling siya nga siya amo ang mapatay sa dako nga or sa higanti nga manog nga may 7 ka ulo. Ang hambal sang hari sa maisog nga ulitawo. Maisog ka, ulitawo, kung mapatay mo, ining sarot nga manog nga may 7 ka ulo, ihatag ko sa imo ang katunga sa ngakon manggan. Kag hindi lang ina, ipakasal ko man sa imo ang nagaisahanon ko nga anak nga si Prinsesa Talisay. Pero lipod sa ihibalo sang kadamaan, ay may gahom gali ang amo nga ulitawo, na may gahom siya nga sa diin maka-relate siya bala, maka-komunikar siya or maka-istorya siya sa mga kasapatan kag sa mga insekto. Aba, perting ability, na? May ara siya sinang abilidad. Gani sa iya pagpanglakaton, pagkadto sa lugar sa diin nahamtang ang higanti nga manog nga may 7 ka ulo, ginaistoryan niya na ang mga maagyan niya nga kasapatan, hasta nga na sa lapuan niya si Haring, si Haring ang ants bala, ang subay, ang hari sa mga subay, iya na sumalang. Kag naghambal siya sa hari sa mga subay, nga buligan siya, nga tapnaon ang higanti nga manog nga may 7 ka ulo paagi sa ila pagkamang sa lawas sini kag kagton, na kututon nila, pulihan nila ang higanti nga manog. So gina-imagine kung higanti nga manog kamanga sa numdamo nga subay, no, kagton baga pulok-pulok guro na. So, sang uli sa padayon ni nga pagpanglakaton, abi ninyo, lapit na siya sa putok-putukan sang bukid. Sang iya naman masugata, na? Ang hari sang buyog, mga bees, di ba la? Sa mga bees, na nasugatain niya ang hari gid sang mga buyog. Kaginhambal niya ang iya tuyo sa bukid. Nagpangayo siya sang bulig sa hari sang mga buyog nga buligan siya, nga kun mahimo sa iya pagsalakay sa higanti nga manog nga may 7 ka ulo, bulago nila ang mata, ang mga mata sang higanti iya nga manog para hindi na ini siya makakita, amo inang himuon. Abi ninyo kun nagkompormi man ang hari sa mga buyog sa plano sining ulitawo nga ini. Kag paglabot niya sa putok-putukan sang bukid. Anong natabo, Tita Wilma? Pag-abot niya sa putok-putukan sang bukid, nagasunod mo, nagasunod ang mga nagakamang nga mga subay. So kadasing man sa mga subay, sa pagkamang sa lawas sang higanti nga manog, kagin salakay man sang mga buyog ang mga mata sang higanti iya nga
manog. Nga makahambal si Tita Wilma, mga mata sang higanti nga manog. Kaya imagine ninyo, ang higanti nga manog magluwas sa iya main nga ulo, may ara pa siya 7 ka mga ulo, tina mga ulo nga ina may mga mata, gainamo lang ng mga ano mo, ang mga buyog mo, at ti amo na siya ang natabuin, ha? Ginbuligan, ginila, nagkamang na sila, na? Kag, abi ninyo ang wala nahibaluan sang higante nga manog nga ato kung ano ang iya himuon. Gasala siya, gapisik siya kung ano nga himuon. Tungod na sakit-sakit ina ba tiyagan mo? Kag samtang nagaaway ang manog sa mga subay kag sa mga buyog, nakalabay naman karon ang panong sang mga uwak. Panong niya sa mga uwak, nakita niya ang nag-aaway nga mga subay kag ginaputakti iya sang mga buyog ang mga mata sang higanti nga manog. Anong natabo? Nagbulig ang mga uwak na ginpangtuka nila ang 7 ka ulo sang amo nga manog, gani nakaangkon man sang kahigayunan ining ulitaw nga ini nga nagahingalan kay Can sa pagpugot sang kada ulo sang higanti iya nga manog. Aba, perte. Ti karon na, utdan niya na to ulong manog. Bot silingon, wala siya napaslawan, nagmaninalagon ang ulitaw nga si Can, kag inatungod ginbuligan siya sang mga uwak, ginpangtuka nila ang 7 ka ulo sang higanti nga manog, gani nakaangkon siya sang kahigayunan nga mapugutan sang ulo ining higanti nga manog. Titungod sadto, abi ninyo kung ano? Ano ang natabo? Abi, Tita Wilma? Nagbalik siya sa ginarian ni Haring Laon. Dala ang 7 ka ulo sang higanti nga manog. Kag gilayon man nga nagkalabot ang balita kay Haring Laon, kag ginsugata siya sang mahal nga hari. Wow, siling sang mahal nga hari. Ginapanginbulahan kugid ikaw maisog nga ulitaw sa kadalag-an nga nahimo mo. Pero hasta subong wala ko pa nabalaan kung anugid ang imong ngalan. Ang hambal sang mahal nga hari. Madasig man nga nagsabat ang ulitaw, siling niya, Can! Ang ngalan ko mahal nga hari, si Can. Kagintuman man sang mahal nga hari, tungod sina, no? Gintuman sa mahal nga haring iya pangako, nga ang katunga sang iya manggad ihatag niya kay Can, pati na ang pangako niya, nga ipakasal ang iya nagaisahanon kag matahom nga prinsesa nga si Talisay. Kag abi ninyo, amo inang ginhalinan, kung nga anangin malipayon sila nga nag-upod nga duha bilang mag-asawa. Kag amo man ina ang ginhalinan kag nangin rason, kung nga agin hingadlan nga Can Laon, ang bukid para sa pagdumdum sang kaisog ni Can, kag kabuot kag kaayo ni Haring Laon. Gintawag ina nga bukid Can Laon, nga kun kaisa nagainit kag nagangurob tungod sang naeksperyensyahan sang higante nga manog nga may 7 ka ulo nga ginpugot ni Can. Dagali naghalin ang istorya ni Mount Canlaon na amoy na nagtapos lang ko sa elementary. Way ko ginasang una na mahilig kahiligon sa akon sa pagbasa sa mga istorya nga pero wala ko ginadumduman ang bukid nga makit-an ko diri iya sa syudad. Ang siling nila amo ng Mount Merapare, amo ng Mount Canlaon, ti ari ding Talisay. Amo na galing storya niya. At least nabisan paano nakahatag man ko. Okay. Alas 2:29 Action Radio Philippine Standard Time. Siling ni mabasahon ta ni Bio. I couldn't believe now. Ara may nagsulod sa iTunes nga nga
sa chat room naman nga na masabad bala. Hambal ko na nga daan sa inyo mga palangga na ito nga mga tagpalamati labi na sa mga ara sa aton chat room. Hindi ka mo magpadala-dalada ha sa inang nagapang-inganyo sa inyo. Ako na mahambal, scam ina. Hindi ka mo magpati sa iya. Ginapanghambal da para ko na makuha among 5,000, ma-invest ka 5,000 para makakuha ka 50,000 in just 3 days kas assistance for GCash details para makabisa. Hindi ka muna magpati ha. It's a scam. Kung mabiktima ka mo, hindi nyo gid pasulon si Tita Wilma, ka masiling ka mo, Tita We, si imo gina-program na mo nakitaan. Amo na gani, ginaunahan tana ka mo, ha? Kay ara nakitaan ko gid. Ha? Mabudlay ang magpati sinang mga ginapapati sa aton online, kag mabasulan ninyo kita. Hindi ka muna magpati. Scam ina siya. Maka-invest ka muna 5,000 karon, kanugon sang 5,000 bala. Alas 2, Media Action Radio, Philippine Standard Time. Relax lang ka mo Mabalik pa si Tita Wilma. Pagkatapos man sig pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo. Okay, sa mga naka-online din at Thurs Vergara Sancho, good afternoon. Yes, kay Novi Magapan, mayong hapon Tita We, ga-monitor lang kami diri sa may barangay Pandanon, DSB. Utay Benedicto, lihog ko tamyaw, happy birthday kay Mano Ortez, ng barangay 35. Okay, Mano Ortez, ng barangay 35. Happy birthday sa imo. Evelyn Sinaon, Tita Wilma, ga-monitor kami ni Nanay Evangeline, kaglani Hulagay. Sa Purok Gaysayno, barangay Alihis. God bless you always. Salamat, gid. Tita Wetam yaw ko Duday, Yani, May Paula, Gemma, Retchie, diri sa may Bago. Tita We, ari lang kami di sa may barangay Pandanon, DSB. Ray Flores Barioga, good afternoon. Wow! Ara ka naman, Ma'am Virgie. Bago lang kami nagabutita, halin sa Punta Taytay birthday sang amon upod sa church dito ginhiwat. Ay di wow, at least naka-unwind, Ma'am, na. Good afternoon, Tita Wehan. God bless you and your family. Thank you, good Ma'am Virgie, sa imo man. Ara ng hefigio o fiwa man, ay hindi ka muda magpadala-dala. Ubos siya gido. Ara, dera ay nga mga anak ka mo. Okay lang, nanay. Balikan ko lang na ng inyo nga mga greetings. Ma'am Ana, salamat kay Ma'am Ana Sinoro. Kay Clover Aguirre. Okay, balikan talang kamo karon. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos naman, ublaw na dason. Ublaw na dason, sigang nga pasensya, ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, kasi Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imuon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung ano man natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula sa imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa imo tiyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mo ginanga salamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala kakaabot sa premium sang Action Radio, kaya wala kita kapamati tungod sila kay ara ako sa Action Radio, maskin gubauna na nakabati ko kaya natanaw sang Diyos ang pag-ubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abri ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito imandak lang dako na bulig siya Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka na. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action John Diaz sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Basis lason inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible Si nga Alin Magalyon, si Annabel Eloro, ako ni Imelda Magalyon, permi ga monitor sa Action Radio, gapamatigid kami permi diri sa Isabela. Sineng Tessie Chanova, gapanahi na siya subong. Gapahunay-hunay sa iya radio, sa Action Radio man. Abo, salamat gid sa inyo. Kag madamo nga salamat. Kag syempre speaking iya sa Isabela, mayong hapon lang gidira. Na? Sa inyo tanan, salamat gid. At kumusta lang dira sa imo. Mami Pilar, kay na Mami Diana Consolacion, long time no here. Kamusta na ikaw? Nagakawili na siya sa iya may apo. And of course, kay Nanay Diane. Nanay Diane, din si little mo. Mayong hapon lang da. Dugsing-dugsing lang na ni Tita Wilma. Sir Alex Montesa, mayong hapon man. Naka-share, naka-like naman siya ko, no? Patamyaw lang ni Sir Alex Montesa, si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmeo, Ma'am Chinky Delegdo Noel Amar, kag Sir Mileli Oligo, damo gid nga salamat. Yes, nag-greet naman kamo nag-greet naman kamo ikaw kag nila ni Sir, kag sila man ni Sir Mileli. Ara siya sa Pilar, Hacienda Pilar, sa Ibi Magalona, ay gapaunay-hunay. Have a blissful Saturday. Keep safe always and God bless Tito Wilma. Okay, salamat, gid. Stay safe always, man, sir, na?
Kay Mebo na may Dinoy mayong hapon. Madamo gid nga salamat. Inday Rona Rihide Traba. Okay, mayong hapon lang da. Okay lang pamanyo sila kuno sang sedlen naman ni Daddy Janice. Mayong hapon lang da kay Inday Rona kay Tuto Janice. Salamat gid sa inyo. Okay, sa batch 78 sa Bate National High School, good afternoon lang sa inyo kag madamo gid nga salamat. Tawi mayong hapon kay Nanay Milag, naga-monitor lang. Halin kay Inday Alma Gonzalez posisyon. Daw gapasutil ato. Okay, salamat gid na. Relax lang kamo anay dira. Kay si Tita Wilma magabasa na sa mga zodiac sign para man sa ituntag sa ka-horoscope. Pero manamyaw anay kita sang happy birthday. Sa aton mga birthday celebrators, happy birthday. Sinong mga nag-celebrate sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday sa kay Action Oliver Pason. Action Oliver, happy birthday. Buti nga ala ko wala di siya kay big day gali subong. Happy birthday anyway. Action Oliver, happy birthday. God will bless you more. Tagaan pag hindi ko maayong lawas. Kag syempre kalipay nga wala sang katapusan. Ang aton dira nga mga apo kamusta lang no sa inyo dira. But anyway, Oliver, happy birthday halin man sa imo Action Radio family. Happy birthday kay Mino Ortez sang Barangay 35. Kag kay Tuto Arshad Liper. Tuto Arshad, happy second birthday sa imo. Halin man kay Mama Mujo, kay Nanewe, kay Kuya Nuy sa Tenantanan. Happy birthday. Kag sa mga nagasaulog man sang ilaw wedding anniversary, happy wedding anniversary and God bless sa inyo tanan. Ma-horoscope na si Tita Wilma, gani relax na kamudera sa mga nagahulat sang ila zodiac sign. Di ba lautay Benedicto? Oo, Tita Wea, muman si Virgin Sunaon. Salamat gid. Ay nga mga anak mo, mga pasaway da sa online, never mind. Pero ang mahambal liwat ni Tita Wilma, hindi ka mo magpadala-dala, ha? Sa Stone Heaven sa Granada, mayong hapon lang, halinin na kay Jose Herson Lapinig Junio. Okay na, Tita Wilma. Unahon na ton ang zodiac sign nga Scorpio. Ay na, Tita Wilma, ang zodiac sign nga Scorpio. Pero, ate ang Scorpio na, ang zodiac sign sa mga birthday celebrators na iton mo. Pero ang mga nag-celebrate sa ila birthday today, sino sa inyo horoscope? Magahalin sa mga mas manubo sang sa imo ang mga swerte mo. Meaning, kinanglan kung magpaningwa ka, mga budlay ka gid, no? Para nga, maangkon mo ang kaayuhan. Halin ka gid sa idalong paibabaw. Kagabi mo, ang mapahalipay mo sa imo kinabudlayan, ang imo pamilya. Kag syempre, kung ginabuligan mo, kag ginapahalipay mo ang imo pamilya, kag imo isig katawo, pahalipayon ka man sang kalangitan suno sa imo horoscope. Amo ina ang misteryo sang imo pagkatawo karon nga adlaw. Okay, Scorpio, nakita Tita Wilma no? Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Mga Scorpio, mas nami suno sa inyo horoscope. Hindi nyo lang paghalitan ang inyo sig kapareho, na? Hindi nyo lang bala pagpakalainon ang inyo pareho para nga hindi nyo man ina ma-experiensyahan. Isa pagid, kung ano ang budget, sundon lang para manginhilway ka sa kautangan, Scorpio. Kag isa pa gid, dugang, kung tungdan mo man sang maayong imo trabaho, mangin epektibo ina, kag mangin maayong dalagan sang imo sini career, may mga oportunidad pa nga mag-aabot sa imo. Maswerte sa mga Scorpio, no? Maswerte man nimo nga mga numero 2555, 3111, 41 kag 30. Amethyst violet is your lucky color. Sagittarius,
Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Yes, Sagittarian, ang imo or ang inyo horoscope na gasiling. Yeah. Malipayon ka sa imo retirement kung nanog-retire ka na ginman, ha? Mangin happy ka sa imo retirement kag may bag-o nga skill ikaw nga matun-an. Makahatag ina sa imo sang creative expression. So i-develop mo ina kag gamita ina para sa imo kaayuhan. Sagittarius, mga maswati nga mga numero 24, 15, 45, 32, 53, kag 28. Your lucky color is electric blue. Capricorn. Ang mga Capricorn naman, mga natao Disyembre 22, tubtub Enero 19. Mga Capricorn, padayon ang imo pagganar sang dako. But silingon, kung mga money matters, imo income involved, sige-sige, makapayo para sa imo. Tanan nga imo mga mapagakitaan, padayuna, kay magadugang pagid kag magalambo ina para sa imo. Kinahanglan, abi mo, tunan mo man nga mag-appreciate sang hinimuan sa mga kaupdanan mo. Hindi man sila pagpabay. Capricorn, mga maswati nga mga numero 11, 23, 32, 41, 52, kag 10. Your lucky color is ubi purple. Kaya tuwa naman natin ang mga Aquarius. Ang mga Aquarius ang mga natao Enero 20 tubtub Pebrero 18. May bag-o nga ano naman ang imo ginaplano nga baklonda. Pero mapuslanon para sa imo, no? May baklon ikaw nga igakalipay gid sang imo partner, no? Mangin happy pagid ikaw sa imo bag-o nga career. Pero suno sa imo horoscope, hindi magpatama at ipanagid ang imo health or ang imo ikaayong lawas. Mga maswati nga mga numero sa Aquarius, 52, 35, 23, kag 41, 11, kag 24. Your lucky color is brandy yellow. Kadtuay na may neton ang Pisces. Yes, ang mga Pisces na tao, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, ano yung inyo horoscope? Ari. Ang inyo horoscope, Pisces, ang ginatumod lang din nga mga Piscian, ang mga single, ha? Ang mga single. Ang bago mo lang makilala, maga-propose ang kasal sa imo. Hindi magiguro bago ba sinangaluyag sa imo, wala? Pero amo na may maga-propose ang kasal sa imo. Ha? Babae ka man o kung lalaki ka man, okay? Mangin happy ka. Ha? Mangin happy ka kag maga-travel ikaw. Maswerte mo man nga mga numero Pisces, 22, 11, 33, 45, 55, kag 32. Ang mga maswerte nga numero. Raspberry red is your lucky color. Kaya tuwa naman na ito ng zodiac sign nga Aries. Ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Ano iyang inyong horoscope for today? Aries, manggod si Tita We, may dream ikaw nga makabakal ka or makaangkon ka man car. Kaya ang bali sa horoscope mo, maangkon mo or mabakal mo ang imo dream car. Kag ari pagid, kinahanglan ang prayer para may ara ka protection against negative vibration. Gets mo? Kinanglan mo pagin more prayer para makaangkon ka protection against negative vibration, Aries. Mga maswerte nga numero sa mga Aryan, 31, 10, 25, 50, 43, kag 12. Your lucky color is lilac violet. Una pa lang inagabay sa aton mga zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon iya nga adlaw.
weekend gid. Miss Jane Hildori Candido, mayong hapon lang dira sa imo, mayong hapon. Kag syempre mayong hapon man da kay Nanay Pert pa mo kay na. Mayong hapon Nanay Pert. Yes, okay lang. Kag dira sa Punta Taytay kay Nanay Mary Segovia. Yes, kay Inday Cora Alila Palma, sa inyo dira salamat kag aton man pagpangamusta. Kay Novi Magapan, mayong hapon Tita We, ga-monitor kami diri sa Barangay Pandanon DSB. Okay. Lihog lang ko Tamiyaw, happy birthday kay Ana Tamiyaw, kung na ni siya kaina si Ortiz. Yes. Salamat gid. Okay. Balikan ko lang ng iba naton karon nga mga greetings dugay-dugay. Pagkatapos man, sing pila ka mga importante nga mga commercials. Mag-champion, superpower na orasya! Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, brown na dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtuto sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-intra siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. For bugtaw. I-records ang kinanglanong makapag-titipar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Yan padala ko na tula sa imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta mag-apon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda. Tisilin ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-open siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik ka ni sa Action Radio, wala ka kaabong sa premium
sang Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyan na tanong sang Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri ko. Pwede sa lang agi kaya nga mo ito. Umanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring is... Good afternoon, Tawe. God bless. Likewise, Ma'am Helen. Siling ni Ma'am Julie Militado Patrimonio. Good afternoon, Tita We. Super nice giding story ni Kanlaon. Kagabi mo, Tawe. Nakita ko na kung sino mo kamukha nga singer, si Anne Murray Galit. Thanks, gid. Wow, kalayo, kagwapa to si Iya. But anyway, thank you, good Mama. Ma'am Connie Laparan, ginitang yaman ni Ma'am Connie, family Laparan, Labaniego, Torbele, kay Espericia family. Halin ina sa Pandanon, DSB. Ma'am Connie Laparan. Diraman sa Stone Heaven sa Grenada, salamat kay Jose Harrison Lapinig Junio, kay Manjo Arnejo, mayong hapon lang ko, no. Salamat, gid. Ari kami sa Tianggi, gapamati upod si Nanay Merlin Sarmiento, gapamati gid permi sa inyo. Tito Wilma, mayong hapon. Shannon. Keep safe always, Action Tawe. Salamat. Okay. Yes naman, nabasa ko nito. Ma'am Josie Lynn, salamat man. Baaraman ko no sa Marlene Sarmiento kag Barts, gapamati. Okay. Enjoy lang kamuda, kaga-enjoy man di si Tita Wilma sa paglingaw sa inyo. Dira sa pamilya Santillan, sa Pine Tree, sa Barangay Bata, mayong hapon. Kay Grace Marie, kay Leobert Santillan. Kay Indayani, and of course, sa liwat, happy birthday lang na sa inyo, Apo. Sa aton, Apo. Apo sa Hinablos. Baby Arshad, happy birthday. Kag diraman kay Tate Avelino, kag Inday Sandra Tiglay. Mayong hapon lang. Tapusong tatawi ang nabilin nga zodiac sign para sa aton horoscope. Ara, nakita sa zodiac sign nga Taurus.
Ang mga Taurus, amo ining mga nataw Abril 20, tubtob Mayo 20. Wala mayong igo. Mamangkot lang si Tawe Taurian. May online business ikaw. Kung may ada ka online nga negosyo, maayo ang dalagan sini, kag magasaka, kag magadamo ang imo income. Magaumpisa nga mangin maayong dalagan sang imo bag-o na diskubrihan nga career. Develop pa more. 45-22, 11-50, 35 kag 28 ang mga maswati mo nga numero. Tulip pink is your lucky color. Gemini. Ang mga Gemini naman ni tao Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Gemini, hambal sa imo horoscope. Hindi ka dapat dinalok. Hindi man din kay kaaluan man sa mga Gemini. Di ba na? Mag-enjoy ikaw, Gemini, sunod sa imo horoscope for today, sa pag-shopping. Kag-ari pagido, batunon mo na lang sunod sa imo zodiac sign ang batasan sang imo inlo, no? Sa imo mga inlo. Maswati nga mga numero 23-32, 11-45, 50 kag 48 mga maswati nga numero. Gemini, your lucky color is vanilla brown. Di ba lato ito Adilawos kag Nanay Isabel dira sa may Victorias? Kantuan na natin ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer naman itaw Hunyo 22, tubtub Hulyo 22, malipay ikaw karon nga adlaw tungod sang isa ka sorpresa sa imo. Makabaton ikaw regalo ba? Okay, kagang bag-o mo nga skills, amo magabag-o man sang imo lifestyle, Cancer, kung ano man ina ikaw nang nakahibalo. 41-22, 32-53, 12, kag 19 mga maswerte nga mga numero sa mga Cancerian. Ivory white is your lucky color. Yes, Leo. Dali gid lang Leo, aton anay oras in Pontules 3, Action Radio Philippine Standard Time, aton 3 o'clock, prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sir, may ligo pag panghimunong da. Okay, nabili na ito nga zodiac sign. Di na ito sa Leo na kita, no? Sa mga Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ang horoscope sa mga Leo, mabatyagan mo karon ang sa karon, no? Mabatyagan mo ang epekto sang imo paghambal sa mga bad words, na mga bad words ini mga pagpumuyayaw bala. Mabatyagan mo ang epekto sina sa imo, na kag hindi mo ina magustuhan gani the best mong himuon so no, sa imo horoscope bag-uha ina nga gawin. Mga maswati nga mga numero 51, 26, 36 kag 35, 43 kag 11. Sakto na, 51 kag 26, 35 kag 43, 11 kag 15. Sapphire blue is your lucky color. Yes, ang mga Virgo naman. Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, hambal sa nga inyong horoscope po. Likawan ninyo mga networking nga mga negosyo. Isa ina ka scam. Nga, pabudlayan ka lang kag paantuson ka lang sa kapigan mo.
41-25, 52 kag 30, 11 kag 48 mga maswerte nga numero. Dollar green is your lucky color, Virgo. Ang mga Libra, yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Abaw, inang imo nga batasan sa subong, amoy na makahatag sa imo sang maayo man nga kita. Gani pa dayon na ina, kung ano na ikaw man nakabalo kista, we man nakabalo, no? Ang may magabot sa imo nga bag-o nga business opportunity, kag kinanglantunan mo man sang maayo, Libra. 25, 53, 35, 41, 15 kag 8 mga maswerte nga mga numero sa mga Libra. Crimson red is your lucky color. Nabataan nato na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw. Sabado, Nobyembre 12, tuig 2022. Siling din ni 0954, Tita Wilma, gahuluhig da ako sa folding bed. Pero radyo ko, aragin sa tupad ko. Ga-monitor git sa imo. Sa hasyandaan tulangan ni. Salamat, gid. Wow. Ayo, tawe, may nag-chat sa akon nga mahatag ko kuno 5K, kag i-click ko para makuha ko kuno ang 50,000 pesos Clover Aguirre scam ina. Hindi ka magpati, nagsulod lang ina siya sa atong chat room, ha? Hindi ka mo magpadala-dala. Amo gina sila pang idaron man guro ni Janice de Belen mo. Sir Milili pahimunong, ha? Carl Kenneth, mayong hapon kanyata ginatamyaw niyang mga taga-barangay San Jose, Ibi Magalona. Tiunas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. So happy weekend para sa inyo tenan. Ang ato na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Isaiah chapter 53 verse 4. Surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted. I can't say goodbye. Sa liwat may damogin nga salamat and happy weekend. Happy family day and happy Sunday para buwas. Lunes na naman kita mag-updinay. Yan standby na sa mga mga drama. Mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.